Hello! Ari naman si Lily, ang Ilongga sa Australia. Tanan kita gusto nga magwapo kag magwapa. Ang iban ginbugayan sang tangos nga ilong, mapino nga guya, kung sa mga tigulang pa, tinagik nga ngipon. Basta kabalo kamo kung ano ang buot ko silingon. Pero, kabalo bala kamo nga pwede kita magwapo kag magwapa pinaagi lang sa pagharakhak? Suno sa pagtuon sang mga eksperto, nadiskubrihan nila nga ang pagharakhak makapaabtik sang aton nga dugo, kag ini siya maglumpat-lumpat, magtambling-tambling, kag magdalagan sa aton nga guya. Amo na ang rason nga naganaya-naya ang aton nga nawong. Te, ano pang ginahulat ta? Magharakhak na kita! Mahapos lang magharakhak kon maayo ang aton lawas, maayo ang aton kahimtangan, pero may ara gid nga mga panahon sa aton nga kabuhi nga madula gali ang aton kalipay. Nag-eksperto ako maghibi sang pagkapatay sang akon una nga bana. Kada sulod sang mga bisita, "Salamat nga nag-abot kamo." Pero bago natapos ang adlaw, ginhutikan ako sang akon nga manghod. "Li, abi mo, kada hibi mo, nagahibi man si Yiying." So, nagdesider ako nga bisan sakit ang akon dughan, bisan dako ang akon kasubo, gintinguhaan ko nga indi na gid maghibi. Tapos sang isa ka bulan, ginpatawag ako sa eskwelahan sang akon nga bana. Wala ko natalubangdan nga samtang ako nagalakat, nagatulo na ang akon nga mga luha. Samtang ako nagahulat sang bus, nagatulo gihapon ang akon nga luha. Samtang ako nagasakay sa bus, nagatulo man ang akon nga luha. Samtang ako nagasakay sa train, nagatulo gihapon ang akon nga luha. Nag-untat lang ang akon nga luha sang didto ako sa eskwelahan. Nagpirma ako sa mga papeles, kag pagbalik ko naman sa train, paglakat ko sa bus stop, pagsakay ko sa bus, pagpauli ko sa balay, grabe gid gihapon ang tulo sang akon luha. Pagsulod ko sa balay, hay, nalipay gid ako kay wala tawo. Gin-on ko dayon ang cassette recorder. Ginbutang ko lang sa FM para wala ending. Nagsulod dayon ako sa bathroom, kag didto nagpautwas ang akon nga balatyagon. Kag ginbirahan ko gid ka utoy-utoy nga hibi. Wala ko kabantay kon ano kadugay, pero nakabatyag na lang ako, "Ay! Kasakit-sakit ang akon nga dalunggan gali." Kay naga-echo ang bathroom. Pero sige lang. Sige lang gihapon ko. Banat-banat gid ako, banat-banat gid, ginpagwa ko gid ang tanan-tanan ko nga mga kasakit. Kag mga pila pa ka minuto ang nag-agi. Sige lang gid. Pero nakabatyag ako sang kakapoy sa akon nga lawas. Abi ko magtawhay tungod nakapautwas ako. Pero sa sige ko sang hibi, didto ko narealisar nga instead gali nga mag-ayo ang pamatyag, mas nagalala pa gid. Pero sige lang. Hibi pa gid ko. Nagkadto ako sa sink kay baw puno na sang luha kag sip-on ang akon nga guya. Ginhugasan ko ang akon nga guya kag hibi pa gid. Pungko naman ako sa salog kag magbira-bira gid sang hibi. Daw drama queen gid ako sa to nga panahon. Pero ginpabay-an ko lang gid na. Kag sige naman ko hibi, hibi nga hibi. Hasta nga, ay, no, daw puno na ako sang balhas. Nagkadto naman ako sa sink, kag naghugas naman, ay kanami kay kabugnaw. Pagmuklat ko sang akon nga mata, may nakita ako nga babayi nga puwerte kalaw-ay-law-ay sa espeho. Didto ko nadiparahan nga sa sige ko kahibi, nagalaw-ay nga nagalaw-ay ang itsura sa espeho. Samtang ako nagatan-aw sang law-ay nga babayi, ginhimutadan ko siya sang maayo. Kag didto ko nakilala ko gali siya. So, naghambal ako sa iya. "O, ano ang imo gusto? Isa, magpadayon ka sang magpasinulub-on kag maglaw-ay ka, o kon ikaduha, magmasinadyahon ka, magharakhak ka para magwapa ka." Kabalo kamo kon ano ang ginpili sa tong babayi? Amo na ang rason nga nakapamana siya liwat. Joke, joke, joke. So, nag-shower ako, kag nagkadto sa parlor, nagpa-facial massage, nagpa-body massage, kag nagpuli sa balay nga nakayuhom. Sa Filipos Kapitulo 4, bersikulo 13, nagasiling, "Masarangan ko nga atubangon ang bisan ano nga kahimtangan sa bulig ni Cristo nga nagapabakod sa akon." Nalipay gid ako nga ang Ginoo nagbulig sa akon nga makabutwa halin sa kalisod, sa kasubo, kag kamingaw bilang isa ka balo. Kon ikaw isa ka balo, o kon ara sa sitwasyon nga nadula ang imo nga kalipay, kapyot lang kita sa Ginoo, kay sia indi gid magpabaya sa aton. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Bisan diin kita maglakbay. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Aton ipadayon ang pagkamalipayon. Mga tuto kag inday. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Bisan diin kita maglakbay. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Kabay nga magmalipayon kita, mga tuto kag inday. Balik kamo!